Mayong gabi, mga kauturan kay Kristo. Yari nga ito mga tensyones para sa pagsulog naton sa ika-18 nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. Para sa kalagtanday Felipe, George, Salvador, Gloria, kag Ligaya, offered by Kapauan and Roque family. Para sa kalagdanday Emilio, Consuelo, kag Lucita, offered by Prince Mendote. Para sa kalag ni Princess Ayesha, offered by Biguna and Tauro family. Para sa kalagdanday Maximino, kag Ruelo, offered by Delia Mendote and family. Thanksgiving is offered for the birthday of Mrs. Amelita Marquez tomorrow, August 2, offered by Ledesma family.
Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo iyara sa inyo. Kilalahon naton mga utod ang aton mga sala, agod na mangintakos kita sa pagselebrar sining balaan nga mga misteryo. Tanan kita, nagakonfesar ako sa Dios nga makagahom mo sa tanan. Kasi inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon dako kag tuod nga sala. Busa nagaang po ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanang nga manghiles ka mga santos. Kaya sa inyo mga utod, higaampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ang Dios nga makagahom sa tanan. Kag sa napatawad ng aton mga sala, tutuyan kita niya, padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Ginoo, maluoy ka sa habon. Ginoo, maluoy ka sa habon. Kristo, maluoy ka sa hamon. Kristo, maluoy ka sa hamon. Ginoo, maluoy ka sa hamon. Ginoo, maluoy ka sa hamon. Gloria in excelsis Deo. Dios sa kailasan, himaya sa Dios. Pagsaluhan, pagidain sa mga tao na may maayos ang kabubuton. O Ginoo, Diyos na amay makagagang sang tanan. Himaya sa Diyos sa kaitasan. Himaya sa Diyos sa kaitasan. Pagsayaw kami sa ilo, nagapangimulan kami sa ilo, nagasimba kami sa ilo, nagahimaya kami sa ilo, nagapasalamat kami sa ilo, Panginoon, sandako nga himaya. Himaya sa Diyos sa kaitasan. Himaya sa Diyos.
himala sa Santo. Ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing mataas, O Yesu Kristo. Bukod sa Espiritu Santo, sa himaya sa Diyos na Ama. Sa Diyos sa kainas, himaya sa Diyos. Mga muyo kita, O Diyos nga mo na may, tamda kami ngayong mga alagad, kagipakita ang imo walay untat na kaalwan sa tanan nga nagapanawag sa imo. Baguha kag tipigi ang mga butang nga mapuslanon para sa mga nagapabugal sa imo subong ilat, tagtuga kag manugdumala. Ginapangayo namin ni sa imo, pagi kay Jesucristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisan sa nga Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Pagbasa gikan sa libro ni Isaías nga propeta. Amo ini ang ginsiling sang Ginoo. Kari ang tagsatagsa nga ginauhaw, yari ang tubig. Kari kamo nga wala sing kwarta, magbakal sing kalanon kag magkaon. Kari kamo magbakal sing bino kag gatas, wala ini ginapabayari. Nga magasto kamo sing kwarta sa indi kalanon. Nga gastuhon ninyo ang inyong mga sweldo sa mga butang nga indi makapabusog. Pamati kamo sa akon kag tumana ang akon ginasiling. Kag mabusog kamo sang labing maayo nga pagkaon sa tanan. Karon pamati kamo, mga tawo ko, kag kari kamo sa akon. Kari kamo sa akon kag makaangkon kamo sing kabuhi. Magahimo ako sing walay katapusan nga kasugtanan sa inyo. Kag ihatag ko sa inyo ang mga kaayuhan nga ginsaad ko kay David. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Kung ginabuksan mo ang imo kamot, ginapaayawan mo kami sing tuman. Kung ginabuksan mo ang imo kamot, ginapayawan mo kami sing tuman. Ang Ginoo mahigugmaon kag maluluyon. Indi madali mangakig kag puno sang mapinadayunon nga paghigugma. Maayo siya sa tanan kag maluluyon sa tanan nga iya ginhimo. Kung ginabuksan mo ang imo kamot, ginapayawan mo kami sing tuman. Ang tanan-tanan nagakabuhi sa iya, kag ginahatagan niya sila sing pagkaon sa tion nga ila kinahanglanon ini. Ginahatagan mo sila sing tuman, kag ginahimuan mo ang tanan sang ila mga kinahanglanon. Kung ginabuksan mo ang imo kamot, ginapayawan mo kami sing tuman. Ang Ginoo matarong sa tanan nga iya ginahimo. Maluluyon sa tanan niya nga mga buhat. Malapit siya sa tanan nga nagapanawag sa iya, nga nagapanawag sa iya sagmamin na tudon. Kung ginabuksan mo ang imo kamot, ginapayawan mo kami sing tuman. Pagbasa gikan sa sulat ni Pablo sa mga taga-Roma. Mga utod,
Sino bala ang makapahamulag sa aton sa gugma ni Kristo? Ang pag-antos bala, ang kapipitan, ang paghingabot, ang gutom, ang kaimulon, ang katalagman, ukon ang kamatayon? Wala sing may makapahamulag sa aton. Kaysa sini nga mga butang, may bugos kita nga pagdaog paagi sa iya nga nagahigugma sa aton. Kay napatod kugin nga wala sing may makapahamulag sa aton sa iya gugma. Bisan pa ang kamatayon ukon kabuhi. Bisan pa ang mga anghel ukon ang langitnon nga mga punuan ukon mga gahom. Bisan pa ang mga butang sa karon ukon sa palaabuton. Ang kalibutan sa ibabaw ukon sa idalom. Wala gid sing butang sa tanan nga mga tinuga nga sarang makapahamulag sa aton sa gugma sang Dios nga nangin aton paagi kay Kristo Jesus nga aton Ginoo. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Payag magtinog ang tanan. Hindi lamang sa tinapay mabuhi ang tao, kundi sa tagsa kapulong nga ginahambal sang Dios. Ang Ginoo yara sa inyo. Balasahon gikan sa santos nga ebanghelyo suno kay San Mateo. Sang pagkabati ni Jesus sini, nagalin siya sa sadto nga duog nga nagasakay sa sakayan nga nagkadto sa isa ka bawing nga duog nga isahanon lang. Sang mahibalan ini sa mga tawo sa nagkalain-lain nga banwa, nag-apa sila kag sa Jesus nga nagalakat lang o kung kay sa Jesus nagalakat lang. Sang pagtakas na Jesus, nakita niya ang madamo nga mga tawo. Naluoy gid siya sa ila. Kaginayo niya ang ila mga masakiton. Sang sirom na, ang iya magintuton-an nagpalapit sa iya kanagsiling, madulom na kagbawing ini nga duog, palakta ang mga tawo, ago makabakal sila sang ila kaunon sa mga baryo palibot. Nagsabat sa Jesus, hindi na kinahanglan nga maglakat pa sila, kamo mismo ang maghatag sa ila sing pagkaon. Nagsabat sila, wala gid kami sing pagkaon, kundi 5 gid lang kabilog nga tinapay kag 2 ka isda. Nagsiling sa Jesus, dalhan ninyo ina diri sa akon. Ginsugo niya ang mga tawo nga maglingkod sa hilamon, dayon iya ginkuha ang 5 kabilog nga tinapay kag 2 ka isda, nagtangla sa langit, ka nagpasalamat sa Dios. Ginpamihak-pihak niya ang tinapay, kaginhatag niya sa iya magintutuan-an. Kaginhatag ini
sa mga gintuton-an sa mga tao. Ang tagsa-tagsa nagkaon kag nabusog. Dayon gintipon sa mga gintuton-an ang nabilin, kag 12 pa ka mga alat ang napuno. Ang mga nagkaon, mga 5,000 ka mga lalaki, wala labot ang mga babayi kag mga kabataan. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Hinigugma nga mga utod, maayong gabi sa iyong tanan. Isa ka best na mista ako sa isa ka parokya. Nahamuot gid ako sa isa ka pari nga matapos siya magpasalamat sa mga tawo sang ulihi ng agda siya nga magkaon. Siling yang aton nga parokya nagpreparar sang pagkaon agud aton nga pakig-ambitan. Kag siling niya sa akong bulubanta kung mag-amo kita sini kadamo makaigo ini nga pagkaon para sa aton tanan. Basta siling niya kaon kamo anay antes mamutos. Dinahamot gid ako kay siling niya kay kung mamutos kamo antes kamo magkaon di laban-laban kulangon gid ining aton nga handa, no? Oo. Hinigog ba nga mga utod, no? Balikan ta bala ang mga kultura sang una, no? Sang nag-uso ang daw katamaron sang tawo nga maghugas ang pinggan, ang mga pinggan sa namatyan, amo ang nito kag dahon. Galing ayawan ka man gihapon kapag hugas sang nito, no? Sang ulihi, paper plate kaya ihabuin lang dayon. Ang galing silingin na daw, hindi man namin kay paper plate, nag-absorb. Sinya namin siguro, paper plate, nga nasulod sa plastic. Baka namin gid, no? Kaya pagkuha mo sang pagkaon, diretso na putos. Tinigog mga utod, oo. Kung mo ining ato nga panimuot, biskan daw ano kabastante mangin kulang para sa tanan. Pero, kung kita nagapaambit kasubong sa ginahambal sa Ebanghelyo, bisan ang jutay, makaigo. Gitawag ini nga multiplication of the loaves and 2 fish. Pero sa isa ka bahin sa Ebanghelyo, suno kay San Marcos, may lain ini nga nuance nga istorya. Hindi ang mga gintuton-an ang may 2 ka bilog nga isda, kag 5 ka bilog nga tinapay. Kundi may isa sa ilang nagsiling, may bata diri nga may 2 ka bilog nga isda kag 5 ka tinapay, no? Ang bata silingon nagpakita sang iyang abalon ukol sang iya dala. Luyag diya nga ipaambit kag ti amuyad to. Siling sang komentarista sa Biblia, gitawag nga miracle of generosity kay nga aman sa ang bata sugod nga nagpaambit sang iyang dala, ahay ang mga tigulang, daw nahuya naman lang. No? Kay gali mo may balon man sila. No? Nandasan dabol, masunod-sunod ka kay Jesus, tapos wala ka sang dala nga pagkaon na ligwin nga duog. Siling sang komentarista, may mga dala sila. Ugaling lang, kaysa primero, daw nahadlok sila magpagwa. Kay nahadlok gani pangayuan, no? Daw sang grade 1 section 11 bala kita, no? Kung may snacks ka ganing ebalon, dayon mo ka kuha kag taguon sa bulsa kag magsalipot-pot sa likod sang eskwelahan kag dito maghala ka ingkit, no? Kay daw nahadlok nga pangayuan, no? Pero hinigog mga utod amo ina ang pagpaambit nagadala sa sitwasyon nga mangin bastante. Ti amo ini kun nga ang ginatudlo sa aton sa aton Ginoo nga magtuon gid kita nga bisan jutay lang 2 ka isda, 5 lang ka tinapay siling sa magitutunan, no? Pero hambali Jesus dal-anin ninyo ina diri, no? Ginhatag nila ka Jesus, iya ginbendisyonan, ginhatag niya sa iya balik sa iya magintutunan.
Ang iya magitutunan, naghatag sini sa mga tao. Ang ginatawag naton pasa-pasa mentality. No? Kung nagabasket ka gani, kag wala ka pamasa, ano panawag sa imo? Buaya. Na. No? Nga ang buaya, kaya ang buaya daw wala sa kabulusgan. No? Amo na kun nga ang buaya, ang analogy, kay ti amo na nung buaya, siguro mapulo ka manok, hindi pa na sa mabusog. No? Tinigog mga utod, oo, ang sa hampa nga basketball, ang wala nagapangpasa, ginatawag nga buaya, kay luyag ang kunon lang tanan. Sa bagay, nga bisan do ano kapag kasagad nga player, kung ikaw buaya, hindi ka ginaluyagan sang imo nga teammates. Tinigog mga utod, sa ginarian sang Dios, dapat hindi kita mangin buaya. No? Nagapasa-pasa kita, kasubong sang ginimo ni Jesus, ginpasa niya ang iya ginbendisyonan nga tinapay kag isda sa iya magintutunan. Ang iya magintutunan nagpasa sini sa mga tawo. Ginpanagtag, ginpakigambitan. Kag sa ulihi may sobra pa. Oo. Kung kita sakon, bisan daw ano kadamo, mangin kulang. Pero kung kita maalwan, bisan daw ano kajutay, mangin bastante. Kabay pa sa sinih ni gugma nga mga utod, tunaan naton ining panimuot ni Jesus. Bisan daw ano kajutay nga bendisyon, hindi naton pag-idimot sa aton isikatawo nga ipaambit ini. Ilabi na gid sa mga labing nagakinahanglan. Ilabi na gid sa mga ginagutom kag ginabayaan. Hindi kita mangin buaya, kundi mangin maalwan sa ginarian sang Dios. Magtindog ang tanan. Nagatuwa ko sa Dios, Amay nga makagahom sa tanan. Magubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuwa ko kay Jesucristo, iya anak nga bugto nga aton Ginoo. Nga ginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria Berhen. Ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato. Ginlansan sa krus na patay kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw na banaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit ka nagalingkod sa tuos ang Dios nga Amay, makagahom sa tanan. Gikan didto magkaripa sa liwat sa paghukom sa mga buhi ka sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gagkakaugdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga utod pangabayon naton sa aton Amay nga hatagan kita sa aton kinahanglanon sa adlaw-adlaw. Kabay pa nga kita mangin maalwan sa pagbuligman sa nakinahanglan sang aton pagtamod kapag higugma. Sa tagsa kapag pangamuyo ang aton sabat, Ginoo pamatii ang amon pangamuyo. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang simbahan mangin mangkaranon sa mga butang sang Dios kag magpanaksi sa kalibutan nanungod sa pagbinuligay kapag salig sa Ginoo mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang mga manggaranon makadumdum nga hindi mabakal sang manggad ang kalipay nga ginatigana sang Dios kag magtipon sila sang manggad sang langit nga hindi makawat ukon madula mga muyo kita. Ginoo pamatii ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang mga pari magsunod sa halimbawa ni San Juan Bautista Maria Vianney, ang patron sa mga pari nga nagpakita sang pagtatap pagpatawad sa Dios labi na gid sa mga kubos kag mga nakahinulsol sa ila mga kasalanan. Mga muyo kita. Ginoo pamatii ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang mga laiko nga Pilipino makadumdum nga ang tanan may katungdanan nga mag-ugyon sa mga buluhaton sang bag-o nga ebanghelisasyon ag magbulig paagi sa pagpangamuyo, pagsakripisyo kapag amot
para sa mga bulwaton sang misyon, mga muyo kita, Ginoo pamati ang amon pangamuyo. kabay pa nga ang amon mga utod nga nagtaliwan, makaagom sang kapawayan, kakalipay nga dayon sa ginharian sa langit, mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Ipangamuyo man naton ang kinahanglanon sang aton parokya kag ang aton personal nga mga intensyon. Mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Ginoo kabay pa nga ang tanan namon nga ginahimo magsugod sa imo iwag, magpadayon sa imo bulig kag manginhimpit sa imo pagtuytoy. Ginapangayo namon ni sa ino paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Dala ng bawat puso, pagkat inibig mo, ngayon'y nadalalig, nagmamahal sa'yo. Yakay na nagmula sa butil ng trigo, pagkain nagbibigay ng buhay mo. At alak na nagmula sa isang tangkay ng ubas, inumin, nagbibigay lakas. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat puso, pagkat inibig mo, ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Lahat ng mga lungkot, ligaya at pagsubok, lahat ng lakas at kahinaan ko, inalay kong lahat, buong pagkatao, ito ay isusunod sa'yo. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat puso, pagkat inibig mo, ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat puso, pagkat inibig mo, ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Magpangamuyo kamo mga utod agud ang akon kang inyo nga sakripisyo mahamutan nunta sang Dios amay nga makagahom sa tanan. Batununta sa ginong sakripisyo sa imong makamot, sa karayawan kamihan sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan, kay sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Dios nga manamay,
Pasanto sa ngamon mga dulot kag batunay ning espirituhanon nga sakripisyo. Agod himuon man kami nga walay katapusan nga halad sa imo. Ginapangayo namin niya sa imo pagi kay Kristo namon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Pagyaraman sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na mo sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Tapos kang angay din. Takos kag angay gid igo kag puslanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon ka sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo. O Ginoo Santos nga Amay, gamhanan kag walay katapusan nga Dios. Kay sa imo nagakabuhi kami, nagagiho ka nagapadayon karon. Bisan nga umalagi pa lamang kami sa sini nga duta, ginabatyag namon adlaw-adlaw ang mga bunga sa imo gugma. Kanagaangkon kami sa kalikunan sa kabuhi nga palaabuton. Kung sayuron ang paglaom sa katapusan nga Paskwa, nga ginahatag sa amon sa Espiritu nga nagbanhaw kay Jesus halin sa mga minatay. Gani o Ginoo, nagapasalamat kami sa imo kag amon ginabantala ang imo pagkahalangdon upod sa mga angheles nga nagasiling. Santo, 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 Ginoo, Diyos ang mga Ihersito. Ang langit ang abutan sa bigong himaya. Hosana sa kaitaasan. Kayawon ang nagagalit sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa Santos ikaw nga todo Ginoo kag tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani ipadalangin mo Espiritu sa pagpasantos ni mga dulot. Agod nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sang amon Ginoong Jesucristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iya ginbaton sa kinabubuton. Iya ginkuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kagiya iniging panagtag sa iya magintoton-an nga nagasiling. Magkuha kamatanan kag magkaon sini. Kaini among akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man, pagkatapos ng panihapon, iyagin kuha ang kalis nga nagapasalamat liwat. Kagiya iniging palibot sa iya magintoton-an nga nagasiling. Magkuha kamatanan ka mag-inom sa sining kalis. Kaini amo ang kalis sang akong dugo. Ang dugo sang bag-o kawalay katapusan na kasugtanan. Nga igaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Si Kristo
Kristo na Gani o amay, amon ginahalad sa imo ining tinapay sang kabuhi, kagining kalis sang kaluwasan. Sa pagsaulog namon sang handumanan sang pagkamatay, kapagabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig nga mga takos sa pagatubang ka sa pag-alagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami, nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon, nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumdumang imo simbahan nga nalapnag sa bug-os ng kalibutan. Himpita siya sa paghigugma pod sa among Santo Papa nga si Leon, sa among obispo nga si Medifil, kag sa tanan nga mga kaparian. Dumduma ang mga sakop sa nga among katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumdumaman ang tanan nga nagkalamatay sa iyong pagkaabyan. Bato na sila sa pagtanaw sa iyong mahimayaon nga nawong. Kaluuyi man kami nga yadari karon nagatambong agon maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw ka maghimaya kami sa imo. Upod kay Santa Maria Birhen Iloy San Dios. Upod kay San Jose nga yabana. Upod sa mga apostoles. Kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo. Paagi sa imo anak nga sa Jesucristo. Paagi sa iya, upod sa iya kagira sa iya, ginahatag sa imo Dios sa may nga makagahom, sa kaysan sa nga Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kagimaya, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Tungod kay insugo sa aton manluluwas, mga muyok kita puno sa pagsalig, suno sa gintudlo sa aton. Sa mga langit, magdaya imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagmuot diri sa duta, siling sang sa langit. Patagan mo kami ngayon, singkanon mo sa matang adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga salamat. Siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amin, kadili mo kami paglaon sa mga luwason mo kami sa kalan.
Luwason mo kami o Ginoo sa tanan ng kalautan. Hatagi kami sa pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala. Kag palig-una kami sa tanan nga mga palaligman. Samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga among ginalauman, na magabalik sa Jesucristo nga amon manluluwas. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles, ang pagidait kinabilin ko sa inyo. Ang akon pagidait ginahatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imo simbahan. Kag suno sa imo ginsiling, hatagi siya sing pagidait kag paghiusa. Ikaw nga nangakabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sa makatuigan. Amen. Ang pagidait sa Ginoo, yaragi hapon sa iyong tanan. Kagyaraman sa Mga utod sa may kalipay, maghatagay ka mo sa pagidait. Peace be with you. Peace be with you. Sa Diyos na nagawalang ka sa mga salang sa kalikutan, panuoy ka sa amon. Cordero sa Diyos na nagawalang ka sa mga salang sa kalikutan, panuoy ka sa amon. Cordero sa Diyos na nagawalang ka sa mga salang sa kalikutan, panatagan mo kami, Mga utod, yari ang kordero sang Dios nga nagawala sang mga sala sang kalibutan. Pulahan ang maginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dilakutakus nga magsulod ka sa akon puluyan. Apangimit lang lamang sa kapulong ka magaayo ang akon kala. Corpus Christi. Santos Cristo. Handom sa akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matuod mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Akang kun indikip matigayon, ikaw
Jesus, ang tinapay ng buhay pinaspasan, itatid inialay. Buhay lang ganap ang saming kaloob at pagsasalong walang hanggan. Sasanang buhay namin ano, nawa'y matulad sa pag-aalay mo. Buhay na lahat ng sa pag-ibig ay Jesus, ang tinapay ng buhay pinaspasan, ihatid inialay. Buhay lang ganap ang saming kaloob at pagsasalong walang hanggan. Nais ang kapwa maging tinapay, kagalakan sa kalulupan, ang tinapay ng buhay pinaspasan. At pagsasalo Paling magtinong ang tanan. mga buyo kita. O Diyos nga mo namay, apinising dayo ng imo maging lipay pagi sa langit ng sakramento. Wala ikaw nagauntat sa pagtatap sa amon. Gani, itugot ka mangin takos kami sa walay katapusan nga pagtubos. Ginapangayon namin ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Bendisyonan ka masang Dios nga makagahom sa tanan, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Mga utod si may kalipay, malakat kamo sa pagidait, kag padayon nga mangin maalwan, nahalad ng Santos nga Misa. Salamat sa Diyos. Saliwat mayang gabi sa tanan. Mayang gabi man, Father. Nagkasakit sa payaso, nagkapangit sa may
Sa barangay San Rafael Mandurriao, magbinuligay may pagtuo kagugma. Si San Rafael Arkanghel ang atong giya, padulong sa kauswagan kagkalino.